Liwat naman nga naghatag sang bugal sigihon yu nga estudyante sang St. Joseph School Iloilo Incorporated sa ginhiwat nga World Mathematics Invitational Final Round sang Hulyo 15, tuig 2023 sa Yonsei University sa Seoul, South Korea matapos nga nagpauli nga may dala nga silver medal. Nahibaluan nga mayara tanan sang 1,235 ka mga contestants gikan sa 17 ka nagkalain-lain nga pungsod. Suno sa mga coach ni Yu nga sanday Albert Gumana kag Irish May Palomo nga lunsay manunudlo sang St. Joseph School, nagsiling sigihon sa ila pagkatapos ang kompetisyon nga hindi maglaom sang mataas nga medalya bangod mabudlay ang nasambit nga kompetisyon. Apang dako man ang pagsalig sa iya sang iya mga coach bangod nga wala man sila nagkulang sa ila preparasyon. Dugang pa ni Palomo nga exceptional gid ang skills ni gihon bangod nga para sa iya duna na ini sa bata. Sa interview naman sang Radyo Bandera kay Gihon, nag-umpisa ang iya love for numbers halin sa iya pagkabata. Suno sa iya, nagabitbit siya sa mga meter stick, tape measure kag ruler kung sa diin pinasahi man ini nga buluhaton sang isa ka bata. Kag sa dira pa lang makita nang iya pagkamahiligon sa patag sang matematika. Ini si kabanderang Kirby Agravante nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.